Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes Pizza Uno gid bulan sang Setyembre tuig 2022. Action Radio. Ngayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magaduloong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. Bakolod sang guniang panglunsod na nga bay sang patag sa Basiwa Prime Water sang ilapigaw nga serbisyo. Sa syudad sang Sagay, lalaki nga nang haboy basketball ginlabo pilason. Driver sang tricycle nga ginreklamo sa iya pasahero nga call center agent nag-atubangay kag nag-arigluhanay sa Police Station 8. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagahulat ang Malacañang rekomendasyon sang Department of Health kon bala ipabilin o kun hindi ang mando nga pagsuksok sang face mask sa pampubliko nga lugar sa tunga sang pandemya. Ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ginarespeto sa palasyo ang mando sa mga local chief executive. Una dire, nagpagwa sang executive order si Cebu City Mayor Michael Rama nga wala nagaobligar sa pagsuksok sang face mask sa pampubliko nga lugar. Sa pihak kabahin, nanawagan si Presidente Ferdinand Marcos sa publiko magpabakuna batok sa COVID-19 agod sa dalayon pwede nga hindi na magsuksok sang face mask. Ining pagsuksok sang face mask depende ini sa lugar. Depende man sa isa ka personalidad o kung isa ka tao. Kung bala, padayon niya isuksok ang face mask siya para may depensa siya sa kagaw. Hindi ka magsuksok sang face mask at your own risk. Amo na bla, wala pa man makagwagid ang COVID-19. So ang buot silingon kung pwede pa man lang nga padayon magsuksok sang face mask para proteksyon sa lawas, wala gikita perdihon. Budlay na nga magbalik ka sa uno bla. Malapit 2 ka tuig pag-antos naton sang pandemic bangod sang COVID-19. Di para sa akon kung pwede malang kung magpadayon anay kita samtang nagapabilin pa si COVID, wala ka man da perdihon. Pero may perdihon kagid pananglitan matapikan ka sa kagaw. So, depende sa tao. Kung halog na ang tagsa ka mga banwa, syudad kag probinsya, depende na sa isa ka personalidad kung bala magapadayon siya sa pagsoksok sang face mask o kung sundon ang anuman nga mando sang pila ka mga alkalde, gobernador sa mga probinsya, syudad kag banwa kon bala padayon siya magasuksok sang face mask o kon hindi. Action Radio Philippine Standard Time las 4:35 na. Kamusta ng aton mga kauturan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod tungdan tagilayon pasiplatan tang palibot sang syudad sang Bacolod. Kamusta kabupit sa uno na? Bear month na. Gapasulod na kita sa bulan sang Disyembre. Kamusta ang aton mga kauturan bawa pitsa uno gid dungan sulod man ang 2 ka bagyo diri sa aton sa pungsod Pilipinas si Toto Gardo kag Toto Hendre. Ari na siya diri sa pungsod Pilipinas. Kabay pa nga wala sa dako ngalit nga tugahon ining 2 ka bagyo nga nagsulod na sa pungsod Pilipinas. Aber diri kita ang mga observation report sang aton patrol. Unahon tayo ni
para maibalaan ta kung kamusta ng hulag sa aton pumuluyo dire sa siyudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Dan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36. Wala pa. Kita ang aton patrol sa sining nga mga tinion. Kay Hinida Ordonez, ara na siya, nagaupod na sa aton karon nga kaagahon. Kay Milko Bilio, good morning. Tamiyaw ko na grupo pagidait dira sa Espanya, Isabela, kay Brad Mating Nipales kag subungman kay Papi Luki. Nagadigamo na si Eli Andresio. Aga pa siya. Nagamonitor sa Texas, USA. Taga Texas, USA na good morning. Kay Elvira Hilogo, good morning man. Kay Maria Leslie Villaruel Garcia, may lang nga pag-upod sa aton karon nga kagahon. Kay Doy Arthur, good morning man. Kay Bongjo Campo, monitor upod kay Cap Bito Samao. Kay Jubal Trinidad, kamusta? Sige, morning lang. Dira kay Nilne Realista ba? Aga pa. Ara sa Dalomos ang istasyon naga-monitor. Morning da. Pamati kuno sila. Maila na nga pagpulo pamati. Maila na nga pagtulo timpla sang kape. Kay Ade Heresa, good morning. Si Art kuno Oberio nga opodya nga tricycle driver sa Banga Castro sa Valladolid. Kamusta na? Ara na? Nakamadmad ng aton patrol? Aber, pasudlon tana ang report sa aton patrol upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning. Welcome na sa Bear Month. Action Fred. Ang pamangkot gani sang iban kung pwede na buhian si Jose Marichan. I think pwede na Action Fred, no? Sa aton sining mga kauturan para kahit paano makakanta na si Jose Marichan. Subong nga kagahon aksyon na Fred sa paglibot man sa patrol in particular ang dalan sa Burgos sa public market ang bukas naman no sining aga din ang tubang mismo no sa Burgos public market ang bukas naman para sa aton sining mga kauturan ang pinaka main entrance may mga naga plastar na diri aksyon na Fred particular ang mga utanon ang ila sining ang ila sining mga isdaan kag ang karnihan national Fred no temprano pa nga nagaplastar o kung ginplastar para sa aton sining mga kauturan nga temprano pa man national Fred nga magpamalaklon sining kaagahon di basta temprano pa bugtaw ang aton mga kauturan temprano pa na plastar ang mga kauturan sa pwede na magpamalaklon dayon aksyon na Fred kay halos puro labas ang mga isda subong nga aga o damo gido batog pula nga isda si madam ang mga available ta nga isda subong ma'am batog pila ang batog to subong to 40 bukaw to 40 ilawan ta to 40 lagaw to subong to 40 now maro 200 si Marot. Ini pang ibang ta, ma'am, magluwas kay Marot, Balariti ta, no? 200. Ang Bangros? Bangros sa 150. 150. Action na, Fred. Gagmay, 150. Pero ang dagko, kung dagko na, ma'am? 200. 200 action na, Fred. Magluwas diri ang pasayan available naman. May tuloy kaga iban pa aksyon na Fred ang iban diri magluwas sa Bangros Reman diri ang iban pa mga available no ulit sa kalabanan diri Marot aksyon na Fred Marot kag ang tuloy pare tuloy ta sir pila cinta na lang
Basta damo supply, no? Sa kilo. Damo supply sang tuloy, 80 na lang gani ini aksyon na Fred. Ang batikuling, marot nga batikuling, pare pilang marot batikuling. Ay, burning pre. Oo. 200 na bligana ko pre. 200. Ayos ha. Imo man to ang lukos. Piyak pre. Tapiak. Lukos, tapiak man ni aksyon na Fred, na. Wala, way pa to ang tendera. At sige pa mangkutong ta lang to karon, pero gimplaster naman. Ang ini nga mga isa available man diri kung aga. Si Madam Ario. Madam, pila ang lukos ta? 300 to 80. 300 to 280. Ungmat anta subong Madam to pila? Maratang Ang ini Bulaw 40. 240. May dalinuan pa Amang mangudlong ni gadi daw ko lang to mangudlong pila sa 40 man. 140 action na Fred, no? Ang mangudlong ang pasayan available mo subong pila 280. 280 yung man action na Fred, no? Gagmayan lang gadin pero katahom man siya lantawon action na Fred, no? So para man ang pinaka mga observations kag pinaka mga presyo karon sa isda diri sa area sa Burgos public market. Sa ato sinang mga kautunan nga temprano pa nagbulugtaw, of course available no ang kape. Magambal gani kita kape dumdumon ta firme ang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amuni ang kape nga puno sang yerba, ang kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. Of course, basta pagkita niyo paligo karon nga aga, si Santon Plus Herbal Soap makapaputi. With aksyon na ni Kiraw, ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time las 4:44 na bangon ron pizza ono na. Ang iba nakapreparar na may klase may opisina karon nga adlaw. Kamusta? Puno na mga merkado, palauli na kamo ka magluto para sa mga estudyante kag nagatrabaho. Anong pamahaw nyo da? Ako yung ginapangita sa ginawa ko subong apan-apan bla, nga tangkong. Bao do mo ginang yam-yam ko subong. Parisa mo sa sang sinugbababoy bla, ng buyon. Bao, kampiyon may sinamakan ka, butan mo kalabunding, pusan mo ko titot mga 5 kabilog, nang kapangutot gitsabla, so sa pagkanamit. Ga aso-asong kanon mo, aragay sa pagkanamit ang ga-serve, ga-short lipot, ga-gwapusod, mid na ang kaagahon mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Kay Renato Tanwanda, good morning. Kay Kinken Oxinia, good morning man. Kayo si Mungkal Torilla, gamonitor sa Binalbagan. Kay Montiliano Jore, good morning. May lang nga pagmonitor. Kay Domingo Barniso, good morning. Kapita, good morning man. Kay Pili Ason, Sima Renato Amar Barniso, Barangay Kabagnaan, La Castillana. Kay Arlan Magbanwa, oy morning ko no. Kay Boss from Barangay Kalapi, sige may lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Kay Ray Gabin, morning kapita, monitor sa relocation site dira sa Sitio Pait sa La Carlota. Kay Louie Alda Senior, good morning.
ga monitor kabidi kada aga. Salamat gid. Kay April Joy Marhen Pasamante, good morning man. Sa ugangan ko, Yolanda Pasamante. O aga pagabugtaw, Mati sa Aksyon Radio. Salamat gid. Kay Flor Arroyo, good morning Asinda Drisden Tower sa pamilya Arroyo Alarcon Roldan. Nagamonitor sa Saudi sa Riyadh. Taga Riyadh, Saudi Arabia gali. Kay Salvador Tanalion, Kapitan ni Tibaw. Balita mo, sige. Tamya ko lang kay Sofia Angel Tanalion, nagamonitor sa Pontevedra with love. Ari anay sa aton mga utod bala, ang libre nga medical check-up kag libre nga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya ga ano sa Ang inyo. permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magtunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay message ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Pandisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko pa may makamit. Iyo gadulungan sulod ang Tropical Depression Gardo nagapabilin ang Kabaskugon samtang ginausoy ang naaminhan nga direksyon padulong sa nasidlangan sang extreme northern Luzon. Ang sentro sang Tropical Depression nga si Gardo ginabulubanta mga 1,080 kilometro sa extreme northern Luzon. May dala nga kabasgugon nga hangin, 55 km per ora, malapit sa sentro, may pagmulumadlos, 70 km tag sa kaoras. Nang bagyo, tropical depression daw, hindi giman sa tuman makahalit diri sa aton pungsod. Isa pagid, ka-super bagyo ang nakasulod sa Philippine Area of Responsibility. Kahapon siya nagsulod, gintagaan sa ngalan kay Bagyong si Henry. Panawag siya super nga bagyo. So, sa mga lugar nga iguon sini, kabay pa nga hindi ini makatugas ang tuman nga halit. Wala pa kita makabatak sa pila ka mga pandemic kagiban pa. Inabalbal naman kita sa nga pila ka kalamidad. Sa nasiling tana, hindi tayo na madiskwento kay tagsa katuig nagasulod giman ang hindi maglubo sa 20 ka bagyo. Ang silingon, ato na ina obligasyon nga maghimo sang tikang para maproteksyonan ang aton kabuhi, propiedad, kag sumuman mga puluyan. Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Kay Ruby Argente de la Luna, good morning. Sa Barangay 30, ga-monitor siya. Sa Barangay 30 ba, si Star Mayo, hapon dito sa ila. Oh, sige Baw, late ng lunch ako, no? Dried, baby nga lukos. Danggit ba ko namit? Kag margoso, nga may itlog. Puerte-puerte, sampat gid. Ang ila sinipagkaon dito ba daw ginutuman ko ba? Nya baragay ka namiton. Ba. With love from Minnesota State, USA. Puerte si Star ba? Gapalaway-laway ka lang. Kay Rimar Biranyo Lingusti, good morning. Nagamonitor man sa Gimit, La Carlota City. Kay Warlito ni siya morning. Sa Barangay Talok, kag Barangay Magbalyo. Kay Melvin Piñapel, dira kay Mercy Mercado sa Barangay Manghanoy. Sige, sa Sambag, nga pamilya, Baha, kag Mihalis. Sige, La Castiliana from Northern Samar. Kay Rubing Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, ga-monitor man. Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa... Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
cellphone, kaya ko pasensya na pili. Ang atong income, kulang gina sa atong ginagawi man. At sige lang pang, kaya basi kaluyan, mangita lang tayo diya, nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihin, nabatian ako sa Aksyon Radio, kay Tita Wilma, nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi, sa parte sa pag-eskwela sa buong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog, di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga niya, basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaluyan si Marga Diyos, kay ikaw mamlang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, guro sir, madamo kayo salamat sa inyong maduan ng mamuna, kay Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no, kabay ka kaluyan si Marga Diyos, magpadayon ng inyong programa, kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magpadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio, kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton, paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, pagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
kamusta man? Ako na would like, mayara gina na butang sa module nga i-search mo, tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Laktaman lang dana eh. Tapos, ano naman, brown na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Munang siling naton, hindi ta malikawan ang disgrasya kung kaysa. Ang masubo las na, kay mati, gapasulod sa Disyembre, wala kay mo puluyan. Radio Philippine Standard Time, 5:08 na, balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB
Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang national Call center agent oy nag-atubngay kuno kag nag-ariglohan na sa police station Police Balita. Upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Nagotobangay kay na sa ugto ang tricycle driver kang call center agent na amo ang nagreklamo sa iya sa natabo nga insidente sa tong Agosto 29 Lunes ang gabi sang maglumpat ang iya sili pasahero matapos nga may nakitaan nga kamalahan nga plano ang ining tricycle driver. Ang tricycle driver, Action Fred, nga nagkanto kahapon sa ugto sa opisina sa Police Station number 8 ginkinala sa kay Peter Suela, 33 anyos, may asawa sa Villa Esperanza, Barangay Tangob, Sinisyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Peter Suela, kung nagliko man siya sa lugar nga hindi dapat niya likuan, papauli sa lugar ni Mary Rose Oquindo, 26 anyos, soltero sa Purok, San Roque, Barangay Tangob, inatugod nakita niya sa unhan nga may ara sang checkpoint. Apang sa investigasyon sa Police Station number 8, pagi sa kay Police Major Jory Perto, nagapakita nga wala nagasugid sa matuod ang among nga driver sa tricycle nga si Peter Suela. Rason ko nga ini sila ang nagsettle na lang kahapon sa ugto sa mga tubangay ini sa Police Station number 8. Sa konfirmasyon, yari ang palayag ni Police Major Jory Puerto. Ang atong tricycle driver na nagtipahin na nagkatawin sa pagkikang victim istorya nila mag-sita na sa barangay. Doon over naman sa barangay Tangob, nagkakatawag po nato sa state. Yung tricycle driver. So, ang maligasyon ng driver na may checkpoint na sa unahan, ang banda nag-ikot sa ulti sa mga driver sa kami. Oo, pero pinipay ko sa pag-major dito mga tayo. Ang-skate sa checkpoint si Gasco, doon kayo. Okay, ang mga naligasyon niya, pinabon ng impact supply.
Hindi ko mga napalit sa guided na physical measure. Isito lang ang mga injury ka ang mga pinagawal sa operating injury, sir. Okay. Pro ang ginsugis ang pulis sa inyo, sir. Matuwag din man na may checkpoint kit man. Istorya ko niyo kaya ito matay. Doon, nagkakibang checkpoint. Atong checkpoint sigas. So ano may sa tanahon sa'yo? Kasi may plano gimas sa babae ito? Sa tanawin sa kapag sa karambog na. Kasi napasita naman ang babae. Tapos ang babae may lalaya na magpagka. Mga kaya na tuloy. Naguro ko pa yung kahit na kulinan siya. Hindi ka kanila na magpagka. Pero ang nangyari na bagot injuries yung malawas na yung mga gasgas siya. Tapos kapag daw na ulit obra. So ang babae na ang bago na lang yung pasita para siya. Kung ano kaya na pang-injury ka ang nagkamura obra. Okay. Action friend, si Police Major Jory Puerto, Hepe sa Police Station number 8. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magpano nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Dante Makilanda, good morning. Si Milili Uligo, tamyaw ya kuno mambani sa Star Kadok Matmayo, Jingke de Alagdo, Noel Amar, kag Alex Montisa. Ba, si Armando Gabang, ari siya pangagda kape. Si Lino Servando, sige kapita, salamat gid. Ba, advance Merry Christmas na sila eh. Si Maxim, ano ni, Cancer Heger Maxim, sa Balyadulid. Crisilda Balindis Iman, morning. Tamyaw ko pamilya ko, sa Maaw, kag kay Jocelyn Truno. Carmen Siason, God bless. Sa Panglao, Bohol, si Nielyang Vergara Sanso, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas ng monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas, nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi.
Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki. Recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 38-19. Una nga bula 38 kag 19. Second draw 36-7. Ikadua nga bula 36 kag 7. Third draw 10-7. Ikatatlo nga bula resulta 10 kag 7. Rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kitang jackpot 14,775,352 jackpot. 14,775,352. Kombinasyon in any order. 4, 2, 27, 16, 35, 40. Kombinasyon 645, 4, 2, 27, 16, 35, kag 40. Sa ilo kita, 655, bawdako-dako ng jackpot, 118,243,542. Ang jackpot 118,243,542. Kombinasyon in any order. 15, 12, 16, 17, 3, 9. Kombinasyon sang 655, 15, 12, 16, 17, 3 kag 9. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Kay Art Tandoy, good morning. Kay Nyelyang Vergara Sanso, good morning man. Bawaga monitor ko no sa programa Tagsa Kaga sa Sinda Panggulayan, Central Mao. Si Julpa Caritativo, morning. Tamyaw ko lang ko no happy birthday kay Nimjoy Rolando Kulot Caritativo, kay Marichi iya Pagsugiron Makilan, good morning man. Kay Wilboy Bandikilyo, Kagnura Bandikilyo, Bindol Family, sa Barangay Robles, La Castillana. Bagagwa ang ngalan ni Star Mayo. Sinika Mahilom, good morning. O tamyaw ko lang Perla Dalida, kag Dodge Dalida. Kay Ters Vergara Sanso, monitor lang sa Moises Padilla. Kay Boselito Baba, kag Henry kag Juan Samura, inatamyaw kamo ni Milili Uligo. Si Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Si Manjo Arnijo, tamaw kuno kay Diana Villanueva, Julian Amiho, Toto Umi, sang Hisusa Heights, Estepania. Kay Lino Servando, wala galod. Kay Abraham Sala Ortiga, gamonitor sa Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Kay Nelne Realista ba, mayang aga, gapamati si Mami Nida Realista sa Sumagaysay. Nida Realista Sumagaysay. Gamonitor man. Philippine Standard Time,
las 5:27 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiolo. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod yung matag palamati sa on-air man o kon sa online. Gani, magkuha na sang imo coupon, basi ikaw na ang masunod nga tagdaog. Diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Tihol, Bacolod sang guniang panglunsod ng abay sang patag sa Basiwa Prime Water sang ila kuno pigaw nga serbisyo. Balita City Hall. Si Aksyon Dale Salazar may report. Aksyon dyan. Mayong action Fred, nagapangayo sang pathag ang sangunang panglungsod diri sa may syudad sa Bacolod sa Basiwa Prime Water hangot sa pigaw nila nga serbisyo. Inipagi sa resolusyon nga ginaprobahan sang City Council nga gin-author ni Councilor Claudio Jesus Puentevilla, ang chairman sang Committee on Public Utility. Sa interview sang media, ginpahayag ni Puentevilla Action Fred nga madamo na nga report nga nabato ng iya sining opisina humalin sa pribado nga mga individual kag commercial man angot sa problema sa supply sang tubig. Nagalaw Action Fred ang konsehal nga mapaayo ang serbisyo ilabi na nga yari na ang prime water sa syudad. Ginpahayag man sini nga sa tion nga hindi makontento sa pathag sang Basiwa Prime Water, magapatawag ini sang committee hearing. Kung madumduman, damlag lang ginlansar ni Bacolod Mayor Aldi Benitez ang QR code nga sarang makareklamo ang publiko ang sa problema sang tubig sa ila nga lugar. Ginakaangay lang ipa-explicar ta sa ila, and if hindi kita malipay pagit we might actually request for a hearing, no, sa aton nga Prime Water or Basiwa. I think ang iban nga areas why tubig, ang iban niya I think very obvious na gid. I mean tanan nga reklamo, so naglabot sa aton opisina. Nabatian ang tingog ni Bacolod Councilor Calao Puentevilla. Sa mga coffee lovers dira pero health conscious, mag-switch na kita sa Life Extension ni Coffee Mix, ang pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Sa kada time las 5:36 kay Francine Natalie Bautista. Good morning kuno. Montiras, Mimis, Morales, Garda, Kapunong, Luisana, Barangay, Maaw. Si Ana Sinuro. Kay Evelyn Pamusino, good morning. Kay Anghila Gayundato Castillo, tamyaw ko bata ko sa Birot, Libanon. Maricon Castillo, Gloria Morino, John Castillo sa Batangas kag sa Tupad Balay ko. Si P. Domingo, Sidney Reyes sa Bangga Tutong Uno, Barangay Pilisa. Kay Chao Estrabon sang Binalbagan sa Inclaro, Binalbagan, good morning.
Kay Alex Montisa, happy birthday sa apo mo. Salamat, Gid. Kay Richard, malayang monitor kami niya sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga... Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay, kasubo, ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog pinala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Tunjan, sa syudad sang Sagay, lalaki ng aboy basketball, oy, ginlabo, pilason. Detalye siniupod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Pilason ang isa ka senior citizen matapos nga ginlabo sa area sa Purok Dalagit, Barangay Himugaan, Baybay, sa sulad sang Sagay, lasais 10 ang takna sang gabi sa Agosto 30. Ining biktima Action Fred ang kilala kay Eduardo Oro, 70 anyos, isa inig ka mangunguma kag residente man mismo sa Hacienda Teresa, Barangay Himugaan,
baybay syudad sang Sagay. Samtang ang sospetsado naman ang ginkilala kay Miguel Inchendes. Legal ang edad kag residente sa Purok Dalagit sa amuman mismo nga barangay. Sa inisyal nga investigasyon sa mga kapulisan ginpayag nganing sospetsado nga si Inchendes Action Fred ang papauli na nagapanglakaton inisa kalin man siya sa iyang trabaho. O gali kinakarabay ni sa Action Fred sa tubang sang ining biktima nga si Oro nga suno sa ligasyon kag investigasyon sang kapulisan iniara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon nga nagalakat man sa amuman nga direksyon. Pagabot Action Fred sa balay sining biktima, wala na kay balo ining kapulisan kung anong rason gulpi na lang ginakuha sining ni Oro ang bola. Ginhaboy Action Fred kay Inchendes kang nagigo ini sa iya naman nga dughan digto kag nagabaylohanay sa mga matigdas nga tinaga ining si Oro kag Inchendes tubtob nga nagkuha diri sang iya naman nga iya lang gamit o kung patalom Action Fred yang espadeng ining suspect nga si Inchendes kagulpi yaman nga ginlabo ining si Oro kag nang-igo ini sa tuod niya nga bahin sang iya nga paa kag sa iya nga kamot. Ining biktima ang ginayman nga gindala sa ospital para sa nagkakaigo nga pagbulong samtang ang sospetsado naman ang nakapalagyo matapos ang krimen. Subong padayon pa ang hot pursuit operation sang Sagay City PNP may angot sini. Sa totalang yung mga kaaksyon sa mga mahilig dira, maghigop sa mainit ng kape kung kagahon, basta kape. Isa lang ang aton ginarekomendar, Dr. Alfred's Green Coffee. Po ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balito na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 5:44 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand kag medical doctors recommended vitamin D3. Ini ang Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod! Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining nga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Sila cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula cold ginapaligo niya bisan tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo yan? Wala tabla sugpon. Di ko na mo naging mo yung ininit. Naligo mo na mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw. Mado iliteral. Yung bumugang puti ka tayo duban paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy. Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mabason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala nga kundi may heat. Gulpi lang makakuha sa... Nasa naman natin ni balita special. Kung anong una ako dapat nabasa ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka. Kay kung alin ko sa babaw, basi kung gainit ang lawas mo, gulpi nga mag-cold. Basi mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise nga iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung ininit, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man?
Take bro kay init. Oo. Init saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May mo natin siguro. Kadabo, palaligban. Ano mo pagida? Ang next action boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy, cold. Cold kaya? Kung